Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Melesio Beboyap sa Escalante City, handa nga magsabat kun nga nagpabakuna siya. Pagpabakuna ni Mayor Evelio Lunardia kag sa mga punong barangay, wala madayon. Sa Gihongan City sa Negros Oriental, 8 ka mga ginaligar katapos ang NPA, patay sa engkwentro sa Philippine Army. City Hall sa Cadiz City, ginsiradaan para sa disinfection. Kag sa Good Vibes, Heritage Square sa Victoria City, ginbuksan sa publiko. Initanan sa Digicast Negros. Sa number 10, isla sa Molocabok sa siyudad ng Sagay, ang karon may yara na sang supply sang kuryente. Pinaagi sa bulig sang Northern Negros Electric Cooperative Incorporated o KUNUNECO, natigayo na gidman ang paghatag sang supply sang kuryente sa Molocabok Island sa Sagay City. Nangin posible sa bulig sang tanan nga sektor halin sa National Electrification Administration LGU sang Sagay kag sa mga opisyal kag pumuluyo sang barangay Molocabok. Ang supply sang kuryente ang magagikan sa 487 kVA nga generator set nga sarang makahatag sang kuryente sa 6 ka mga sityo sa barangay. Sa subong humalin lang anay lasay sang gabi, tubtublas 10 sang gabi ang supply sang kuryente, pero plano sang NUNECO nga makaangot sang submarine cable sa isla para matigayo na sila nga mahatagan sang kuryente sa sulod sang 24 ka oras. Sa number 9, City Hall 2 sa Cadiz City ang temporaryo wag ginsiradaan until further notice. Sanig sa official Facebook page ng Cadiz City nga bilis og yun kadisnon, ginanunsyo sini kaila sang aga nga temporaryo nga pagasiradaan ang ilang nga City Hall 2 until further notice. Sanig sa post kinahanglan ini nga himuon para sa disinfection. Wala man sa iban pang rason nga ginhatag sa among announcement. Sa number 8, Negros Occidental Police Provincial Office mayara naman sang dugang nga kaso sang COVID-19. Isa naman ka pulis nga katapos ng Negros Occidental Police Provincial Office ang nagpositibo sa COVID-19. Ini ang ginpahayag ni NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco. Sunod kay Donasco, ang pulis nga nagpositibo sa COVID-19 ang na-assign sa local police station pero wala niya ginpahayag kung sa diin nga LGU. Kabahin ang pulis sa ginpatigayon nga mandatory swab testing sang LGU kung sa diin nahibaluan nga siya ang nagpositibo sa virus. Yara na karon sa quarantine facility ang pulis. Siya ang ika-43 nga kaso sang COVID-19 sa NOCPO. Kag amulang karon ang nagapabilin nga active case sang provincial PNP. Sa number 7, kung madamo man ang nahulaan sa pagpatuman sa Resolution 104 sa Western Visayas, ini ang nahangpan man sa Provincial Administrator nga si Attorney Ray Frando Diaz. Pila sa mga pumuluyo nga naapektuhan ang nagpautwas ng ilang kabudlayan. Wala labot kay di sila makapauli na kansela ang ilang mga booking kag tuman pa ang ilang nangin gasto sa RT-PCR test nga nagabalor sang halos 4,000 pesos bilang isa sa mga requirement para kung tani makasulod sa probinsya. Sunod sa kay Diaz, ang ilang simpatya nagaupod sa mga apektado. Pero ginaklaro niya, ang gobyerno probinsyal nagpatuman lamang sang mando sang National IATF nga gipatuman man sa mga regional IATF. Ang damlag protocol nga ginapatuman sa probinsya nga pag-swab sa mga nagainabot sa Negros Occidental ang dako nga bulig sa traveler bungod wala sila nagagasto para sa swabbing. Wala labot diri, mas safe kag epektibo ang pamaagi bungod wala sang may makalusot nga positibo. Sunod kay Diaz, mabudlay ang unrestricted travel sa idalom sang Resolution 101 o kon ang Uniform Travel Policy bungod mas nagahalog kag mabudlay mapunggan ang paglaptas sang virus. Then all of a sudden comes Resolution 101 of the NIATF which generalizes everything. Hindi ka na pwede ka swab, hindi ka na pwede ka test magabot. May molecular lab ta. That is our number one weapon in identifying and isolating sa mga tao. Hindi ta mausar subong
we are sharing all the frustrations and the difficulties of implementing Resolution 101. Halin sa mga DRR responders ta kadto sa aton nga mga doktor sa buong kulbaana, pati nga aton facilitate sa mga travel authority as pass approval. Galingin ang ulo namon tanan mag-implementar sa gusto nila. Sa number 6, barangay workers, senior citizens kag katapos ang media ang sunod nga bakunahan sa Dumaguete City. Nagapadayon sa karon ang pagbakuna batok sa COVID-19 sa Dumaguete City sa ila sini nga mga frontliners nga nagatrabaho sa ospital. Matapos sa pagbakuna sa mga frontliners sunod nga pagabakunahan sang syudad, amo ang mga barangay workers kag officials, senior citizens, mga indigent kag pati na mga miyembro sang media. Ginapaabot sa syudad nga sila ang mabakunahan sa second quarter sang 2021. Ginmando na ni Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo sa City Health Office nga magsugod na sa pagpanghanda sa masunod nga pag-abot sang COVID-19 vaccines. 501 ang total COVID-19 cases sa Dumaguete City pero karon 15 na lang ang active cases. Samtang sa Bacolod City nagsaka sa 117 ang active cases sa syudad. Matapos madugangan sang 7 ka kaso sang COVID-19 kahapon. Ang Negros Occidental ang may 16 naman kadugang nga bag-o nga kaso sang COVID-19 kahapon. Sa number 5, naubos na sa Bacolod Emergency Operations Center panagtag ang Sinovac vaccines kinabaton gikan sa Department of Health. Gipahayag ni Dr. Chris Orongon sa Bacolod Emergency Operations Center nga naubos na nila panagtag ang 2,923 ka mga doses sang Sinovac vaccine sa nagkanilain nga mga ospital. Kada adlaw, may mga grupo man sa mga doktor kag healthcare workers gikan sa mga barangay nga nagapabakuna sa Bacolod City Government Center. May 1,539 naman ka mga doses ng AstraZeneca vaccines nga napanagtag na Bacolod EOC. May 1,500 pa ka mga doses nga nabilin kag ginapaabot nga maubos rollout sini nga semana bago padayon pa ang vaccination sa mga ospital sang ilatag sa mga health personnel. May ginapaabot pa ang Bacolod EOC gadugang pagid nga mga bakuna gikan sa DOH pero wala pa sang petsa kung sano ini magaabot. Sa number 4, as of March 22, halos 3,000 na ka mga healthcare workers sa Negros Occidental ang nabakunahan na sa COVID-19 vaccines. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, kag mismong in charge sa pagbakuna, 2,491 ang nabakunahan sang Sinovac kag 350 naman ang AstraZeneca. Halos naubos na ang bakuna nga ginpadala sa mga ospital. Kabahin sang SOP suno kay Tumimbang, amo nga sa sulod sang 6 kaadlaw humalin sang gin-deliver ang bakuna dapat ini ang gindapat na. Kung hindi gidman maubos igahatag ini sa LGU kag igatalana para sa masunod nga mga priority sa listahan. May 33,000 ka mga healthcare workers ang Negros Occidental kag ini sila ang yara sa A1 list. Buwas nga adlaw natalana ang pag-deliver sa mga LGU sang 1,200 ka mga Sinovac vaccines nga sang Lunes lamang nag-abot. Sunod sa Regional Director sang DOH nga si Dr. Emilia Monisimpo sa Western Visayas, 94,000 ang healthcare workers kag 23,000 pa lang diri ang nabakunahan. Nakabaton man sang impormasyon ang DOH Region 6 nga may bahin sa ginapaabot nga 400,000 ka dose sang Sinovac ang rehiyon. Nasandig sa priority list ang paghahatag o paghatag sang bakuna. O 3,000 pa lang more or less. So, long way to go pa gid na ato, no? Mga estimates lang ni nato ng inambalan, no? Kaya it might increase in number pa. No? But ang point is, we have now the figures and we can start injecting whatever there is mga discrepancy later on will be settled down sa reporting. Okay. So but ang point is kinahanglan mapanasig tang aton vaccination. Sa number 3, 8 ka mga ginapatihan katapos ang New People's Army ang patay sa engkwentro.
Patay ang 8 ka ginapatihan miyembro sang NPA sa naglungtad nga engkwentro kahapon sa tunga sang Army kag sang PNP batok sa mga rebelde sa sitio Agit, Barangay Trinidad sa Gihulgan City. Sa mga litrato nga ginpadala sang source sang Digicast Negros, makita ang mga nagaidas nga mga bangkay nga nagkarga sa mga improvised nga mga stretchers. May mga igo sang bala sa nagkanlain nga bahin sang ilang mga lawas ang mga ginapatihan katapos ang NPA. Sunod kay Major Senon Pansito, spokesperson sang 3rd Infantry Division, nagpadala sang tropa ang Army upod sang PNP bangod sang gid-report nga presensya sa mga rebelde sa amo nga lugar. Sa pag-abot sang tropa dito na nugsugod ang pagbayluhan isang lupok batok sa ginabulubanta 40 ka mga miyembro sang NPA. Naglabot sa 3 ka oras ang engkwentro suno sa Army. Wala naman sa may napatay o kung nasamaran sa bahin sang Army kag PNP suno sa kay Pansito. Na-recover man sa otoridad ang 11 ka mga high-powered firearms. May mga improvised explosive devices man kag mga magazine, bala kag iban pa nga kag mga dokumento nga na-recover. Si Pansito nagsilinga padayon patubtob karon ang operation sang Army agud balagas ang mga nakapalagyo pa nga mga rebelde. Sa number 2, ceremonial vaccination para sa COVID-19 para kay Mayor Bing Leonardia kag mga punong barangay sang syudad ang wala gindayon subong nga adlaw. Ginpahayag ni City Health Officer Dr. Edwin Miraflor Jr. nga sala ang iya paghangup sa paglakip sang National Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases sa mga local chief executives bilang isa sa mga prioridad sa mga pagbakunahan. Apesar nga nagsugot na ang NIATF nga ilakip ang mga provincial governors kag mayor sa priority list, kinahanglan nga unahon gid anay bakuna ang mga healthcare workers sa tunga sang limitado karon nga supply sang vaccine sa pungsod. Suno kay Miraflor, gintalan nila kung taning ceremonial vaccination para mangin ehemplo sa publiko ang alkalde kag mga punong barangay nga wala sang dapat ikahangawa sa pagpabakuna kontra COVID-19. Bangod sang NIATF priority list, magahulat na lamang ang mga opisyales sang syudad kung malabutan na sila sang ginapaabot pa nga dugang nga mga bakuna. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Escalante City Mayor Belesio Bebuyap handa nga magsabat kung i-show cause order gid man siya sa Department of the Interior and Local Government angot sa iya nga pagpabakuna. Si Yap nga nagpabakuna sang Biyernes ang gindapatan sang Sinovac vaccine kag siya ang pinakauna nga opisyal sa Negros Occidental nga gindapatan sang bakuna. Suno kay Yap, handa siya nga atubangon kung anuman ang mga resulta sang iya nga nangin desisyon nga magpabakuna. Suno sa Provincial Director sang DILG nga si Roselyn Quintana, ginahulat pa sang iya nga talatapan ang report sang iya nga field officer nga nagpatod sang amo nga impormasyon. May mga opisyal nga nagbabakuna nga ginpangayuan sang paathag. Suno sa kayap, 150 ka dose ang ginpadala sa Vicente Agustilo District Hospital sa Escalante City. 47 lamang sa mga healthcare workers ang gusto nga magpabakuna. Kay posible base sa brand sa bakuna, kag ang iban mahimo na kulbaan suno sa iya. Nagboluntaryo siya tungod nga napagwaan na ang mga bakuna, kagyara man siya sa quick replacement list. Nagresulta naman ini sa pagsunod sa iban pa nga mga healthcare workers nga magpabakuna suno sa iya. Sunod naman sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ginasulit-sulit nila ang pagpahanumdum sa pagsunod sa priority list ng DOH pero wala naman sang ginasiling nga hard and fast rule sa pagbabakuna kag kun may nagakaigo man lamang ng mga rason para ma-justify ang nangin aksyon. Sunod sa kay Diaz, ang gobernador ang magahulat sang iya nga tion para sa pagpabakuna. Kung may pagpilian ko, hindi ko mapabaksinate sa Sinovac, pabakal ko sa ako niya nga vaccine, di ba? Oo. Full of duty para sa akon. So, cause ko na din, I will show. They will insist on me, then I will go to jail. I'm willing to take any penalty on my action because I do believe wala ko sala. Kumusta matiyag mo, Mayor, after sang pagbakuna mo? Okay man, kung nakulbaan ko gani, kay sili ko namin balik kay no pigaw man kono, ambal nila kay why kung sa tipat siya. If there are situations like what I told you nga, let's say ang isa ka vial dahil pulo ng unod niya, 9 lang abing na dayon, ang isa wala na dayon. O ti anong tanay haboy. So I guess there is no hard and fast rule, and if there are situations like this, it's better to use the vaccine than to throw it.
Sa good vibes sa ika-23 nga anibersaryo sang Victorias bilang syudad, Heritage Square ang ginbuksan. Mga butanga masobra na sa 80 anyos ang ginpangtipon. Yaring report ni Romeo Subaldo. 82 anyos nga Nara tree nga naging saksi pa sa World War II. Ini nga mga benches, 1939 pa nga nabutang sa plaza kag may mga ngalan pa sa mga prominente nga mga pamilya nga nag-donate sini. Matapos ang 26 ka tuig, liwat ini nga na-recover sang syudad. Mga lamppost nga amo pa ang naghatag sang kasanag sa plaza sang syudad sang 1939. Mga mill bricks nga gikan pa sa oven mill sa Victoria's Milling Company sang 1919. Kawa gikan sa daan nga slaughterhouse sang syudad. Kag estatwa ni Andres Bonifacio. Ini sila tanan ang sarang makitaan sa gintukod nga Heritage Square sa Victoria's City. Ini kabahin sa pagsaulog sang ika-23 ka tuig sa pagkasyudad sa Victoria's City. Sa isa ka programa, gindumdum ni Mayor Frederick Francis Palangka nga sa tuanay wala pa nagatuhaw ang syudad. Ginaagawan pa inisang Manapla kag Saravia. Makita ninyo, kang Victoria Zone na, waay, kundi ang daan banwalang. Ang Monteres ang Ibi Magalona, kag Victoria, sa una nga Saravia, amo ina ang malugo. Pero ang dire na Victoria, tinatawag na Manapla. No, so, natatawag ka sa Manapla. Kaya ang history natin, inaagawan kita sa Saravia kag Manapla. 2, 1! Imbis nga magtipon-tipon kag magsaulog sang kapistahan, ginbuksan ang Heritage Square sang syudad. Sulod sa kay 3rd District Representative Kiko Benitez, ini para ipahanumdum sa mga madason nga henerasyon ang mga nagliligad. Everyone can visit the Heritage Square to remember, the importance of our connections to our pasts that root us to our better tomorrow, just like the Nara tree that I hope we don't ever cut. May time capsule laying man nga ginpatigayon, mga prominente kag ordinaryo nga mga Victoriahanon ang naglubong sa ilang nga mga pagkabutang kag mensahe kag liwat ini nga pagabuksan matapos ang 50 ka tuig para liwat ipahanumdum ang mga nagadumala sa syudad sa amo nga panahon sang ilang nga mga nagliligad. 3, 2, 1! Pagpatak sang alas 12 sang udto, ginbagting ni Mayor Palangka ang isa ka improvised nga alarm system, isa ka wala naglupok nga bomba sang World War II nga wala na sang unod bilang replika sang pagbagting sang lingganay sadto sa ila nga plaza. Barbo lagi ko kabalo galing nga ang Victoria sang una, boundary na siya sang Saravia kag Manapla. Hindi pa siya city amo nang bali Mayor. Ah, okay. So, though... Wala siya katuhaw ko, no. Eventually, naging isa siya ka Banwa, so naging isa ka city. Subungan mo na tungod sa VMC, nagdako ang ilang city. Tinaunahan niya pa ming city ang mga kaiping niya nga. Oo, siya na gani, eventually, naging city, kaya tungod na ako sa bulig, sa kay Miyara, sila sa Central. Oo. Kag nadumduman taman syempre ming ang mga ang sugar industry, kag ang pag-peak sila sa Negros. Kag ang Victorias, ang Central Aragin sila. Kaya itong mga bricks to Balabar, halipat ako na sa oven, sang VMC, 1919 ang date. So that's more than 80 years. Most gulang pag mostly sa mga gamit dito, mga 80 plus years, so gintipon dito, pardo, ipadumdum sa mga next generation, nga amo niya mga nagliligan, hindi ka mo naghalin. Biskan sa mga kaedad taming Kay 80 na bala. Hindi ka ng 80 In 80, kung 80 years na, so meaning to say, biskan sa aton ng mga kaedad, ma-remember ta ang mga silang una. Hindi ka ko nakabulo kung di ka pa kadto, kung wala mo balikan kung di ka naghalin. Kagamo yan mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.